Sa number 4, Coastal Road kag floodgate project mangin priority sa gihapon ni Mayor Albee sa pagpapili sa Kongreso. Coastal Road kag floodgate project kabahin sa magapabilin prayoridad ni Mayor Albee sa iyang pagpapili sa Kongreso. Ang 17-kilometer coastal road project nga magaangot sa barangay Banago pagkadto sa barangay Punta Taytay ang kabahin sa mga multi-billion infrastructure projects nga tuyo mapatuman ni Mayor Benitez. Gani sa iya pagpapili sa congressional race, mangin prioridad niya ini sa Kongreso. May 10 billion pesos nga pondo nga ginakinahanglan para sa Bacolod Coastal Road Expressway. Magaangot man halin sa Victoria City pakadto sa Banwa sang Pulupandan. Nalakip sa tagaan niya man sang atensyon ng floodgate project nga ginalauman mangin sabat sa problema sa baha sa syudad. Kabahin ng mga infrastructure projects sa mga naduso nga priority projects ang Regional Development Council. The vision to become a super city will not happen without much infrastructure project kataluntin. And that can only materialize if we have the national support. So that will be the priority that I would do. Will that include the Bacolod Coastal? Bacolod Coastal will be one of them. Alam mo, we want to make sure nga matupat niya ang atong mga big ticket projects sa aton. And for that to happen, you have to be always at the side of those people who allocate and decide kung ano ihatag.